Lagad si Bombo Ponce Espino. Tutok na makita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpata sa ang pinakapadalagkuhan nga balita, balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamabalita sa patag sa inampang kag sa artista. Sa pagkita pagkauptan man sa buko sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring nga Bombo Correspondence, Bombo Volunteers na maghatag man sa pinakapadalagkuhan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagranabo asahin sila sa tagsa ka areas of responsibility. Antes ang talan ka masaunta ng aton sa rin nga mga kauturan mataga permati na to na abroad. Mga pinangga nga managrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod. Nagalang taon na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton nga official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Sa aton man sa rin nga mataga palamati via 630 kHz no? Mga kauturan naton mga kabombota nga sila si tagsa ka mapuloyan kay banti kasakay sila si tagsa ka masalakyan pa uli sa balay halin sa opisina kag halin man sa paglagaw-lagaw pag shopping. Sige, welcome na sa pagkalagad sang pang Webes ring edisyon sang Zona Libre. Bilib man tagina terrible man ang init ba? Perte sa kapaang no sang sitwasyon kay na imagabanaton kung pagkahapon-hapon matupa naman ang ulan. Pero daw ay ginagtupa ang ulan so kuan magita galalain mata sa kapaang sang panahon no. Di galing kay siling sang mga kabombo man naton nya bombo pons mas mayo pa ganing nang mag-init na lang gid. Sa nga pag inulan nga ti kung mag-ulan nya piktado gid ang tanan. Kung sa bagay no ti ulog wanta jutay pero kung kaagahon no sa di makabanti kuan naman kita ga enjoy naman kita sang katugnawon no. Sang kagaw basta ka palapit ang Pasko kag ti syempre alas 5:30 pa lang no daw alas 7 na sang gabi no madulom na ang palibot sa makabakati mo na kuno isa sa mga balasihan dira basta nagahilapit ang Pasko. 7 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring pagpalagad ano ato labing talopang doon pila ka mga daraguan nga mga balita diri man sa aton nga pagpangalagad. Chairman sang Committee on Transportation sang City Council Councilor Dindo Ramos magapatawag sang committee hearing sa masunod nga semana sa tuyo nga pag-apilar batok sa MVIC implementation kag pagpabor sa pagsaka sang plete. Sino man be no sa di makabang hindi makaagwanta sini sang ti ikawalo na no nga asod-asod kabeses nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo karon ya makaban dito sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas ti imagine may tag kuan na 63 na no ang premium yang gasolina no sa pila ka magasolinahan diri sa may syudad ya sang Bacolod no ang unleaded no so sa 62 grabe man nga pagsakad na sila buton pa di makabanan ang kwan no ang 70 pesos sus paano na lang kita siniman no kag of course ti ang presyo magali sa mga LPG ang ginakuha naton na ginaobserbaranta ang krudo ang gasolina, ang kerosene, pero kung makbalo, ang LPG, no, kung ining liquefied petroleum gas, nga tag 11 kilos, 14 kilos, no, ang kabugaton, sinabi nyo tagpila na, lapaw naman libo, no, ti daway nagtadis ang bungwad sa, daw ka, kuha na, no, kabalik awot, no, kay nga, no, ang ining sitwasyon nga, rin pagkita sa pandemic, do, diri paniga pasuyot, no, ang presyo sang mga produktong petrolyo, no, makinanglanon na tonti mag-amusina, maglibo na lang yung bili isang kwan sang LPG, balik na lang tas kahoy, mauling na lang ta. Pila subong ang kaso ang presyo sang uling, no, ara sa 600 kada sako. No, so ini makabanan, no, isa sa barason ko ning pagtaas ang presyo, no, sa world market. So daw kwan kuno ini mo daw domino effect no ang ining pagsaka sa presyo kay tidak mo ning mabalantayan halos sanan kuano nato no panilagan no bisa ba bakal ka gani subong balunggay 5 mo ka pesos daw kuduha lang ka paklang o sang balunggay ikay mo na
basi magbakal ka talong balay sa kabilo og presyo niya 30 pesos. Sige, balawon ta na karon ha sa report ni Bumbuan Sindol Sonilla ang pahayag ni Councilor Dindo Ramos, ang chairman sa Committee on Transportation sa syudad sang Bacolod. Samtang dugang pa sa diri makabaran nga mabalita diri man sa bahin sa ato sa ringa palatuntunan, si Provincial Legal Officer Alberto Nelias, Attorney Alberto Nelias, no, may update kita karon makabaran sa kaso no ni Attorney Annabel Palik, ang anay tagpamuno sang Human Resource Department sa Provincial Capital, kag ang kaso man ni Attorney Japit Mascolino. No, sa ibalawon din ako sa report ni Bombo Dines Rubica, dirman sa ato sa iyang pangalagad. Kag siyempre, no, dugang nga mabanita si Major Sinon Pansito, no, ang formal nga gin patigayon ka ina sa formal nga gin patigayon, no, nga pag kuandara, no, pag pungko niya, no, bilang tagpamuro sang Civil Relations Service, no, kay bag-o sa Group Commander, Civil Relations Service and Media and Civil Affairs Group, no, sa Armed Forces of the Philippines. No, so ti inigin pangunahan kay inan Major General Manuel Sikitin sang Philippine Army, no, ang ining nasambit iya nga turnover sang leadership, no, sa outgoing si Major Roderick Katungdal, kag ang incoming sa diri makabanan, no, ang incoming CRS AFP Commander sa diri makabanan sa bahin sa ato sa ringa makotoran, no, incoming is corrected MCAG Group, no, Media and Civil Affairs Group head nga si Major Sinon Pansito III. Si Major Sinon Pansito, no, sa diri makabanan ari ni sa ianay sa sa 3rd Infantry Division, no, sa 3rd CMO. Subong ti mayo na, no, dito na sa asan iya makabanan sa bahin sa area sa headquarters sa Philippine Army. Samtang dugang pa sa diri nga babalita iya makabaran sa aton man sa ring nga pagpalagad, ang no vaccine no pay policy, no, lubos nga gin balabagan, no, sa grupo sang local labor sector o labor group, no, diri sa aton ang Chair Alliance of Workers Association ukon sang gawa. So ibalaon nato na karon ang report man sa kay Mr. Winnie Sancho sa aton sa ring nga pagparigayon sang siring video call, sa video interview karon diri sa aton sa ring nga palatuntunan. Samtang pila pa mabalita ang impormasyon sa diri makabaran sa aton nga pagpalagad, ang shabu, no, gagin butang sa adobo nga manok, no, kag siyempre gin karga sa drone, no, ang natabo dito sa bahin sa BGMP sa may syudad sang Davao. Ano ang posibilidad sa diri nga matabo man sa aton sa may bahin, no, sa probinsya sa Negros Occidental ag syudad sa Bacolod. Ano ang mga measures, no, dugang ti dapat hugton tagid ang ining pag bantay naton sa pagpangrekisa, no, diri makabanan sa bahin sa aton nga mga BGMP. So atensyon dira sa aton nga mga BGMP head, no, diri sa Dumanan sa mail kag mail dormitory kon mail annex, no, kag diri sa area sa Tacoling kag sa Negros Occidental Provincial Jail. Ang ino DJ kati da hamtang dito sa bahin sa Barangay Tabunan, no, sa may syudad ya sang Bago. Hello, tari karon ha, no, sa dito makabalan sa aton nga pagpalagay karon ko malabutan taman, no, ang General Manager Center Negros Electric Cooperative o konsang Seneco, kay dumay konfirmasyon na nga by November, no, ibalik ang ining refund sa mga consumers, no, sang Seneco. Samtang madalaguan pagisin naton karon no mabalita nasyonal aton sa pagkasuruhan, no, diri sa aton sa iyang pangalagan. Ito sa COVID-19 update naman diri karon sa Western Visayas, no, so ang Bacolod City naka-record sang marubo na lang kaso, no, pero hindi pa ni maayo.
ang 60, no? So ang Negros Occidental, ang probinsya sa Negros Occidental nagapabilin sa 3 digit. Para sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakaligan sa takna ng alas 7 sa gabi. Sige, no, do may raid ko do Bombo Grace, no? Leko timbre bisa patrol Bombo Anton. May drug raid ko no subong na tabo dito sa bayan sa Barangay Mansiligan, basi maswingan niya dito, no, sa Barangay Mansiligan. Thank you good sir, no, Sir Gabriel Saldivar sa imong impormasyon nga ginhatag diri sa estasyon sang Bombo Radio. Grabe si Sir Edie Lausya, why gid yan naga-absent kada gabi No, ara gid. Thank you sir, no, for listening always kag pagsalig diri sa Bombo Radio. Pagpamati, no, sa mga palatuntunan sa Bombo Radio Public Affairs Program kapag di kalidad nga drama. 15 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 diri sa aton nga palatuntunan diri sa bahin sang Zona Libre. Sa mga kabombo raton, no, at the same time sa ato sa rin nga mga kauturante arena, no, ginahulat sang tanan sa tunga-tunga sang pandemya, kaupod ninyo ang Bombo Radio Philippines nga wala nagauntat sa pagpatigayon sang 3 ka nationwide promos, no, agod nga makabulig sa paghatag sa adlaw-adlaw nga ayuda kag paghimo sang sunod-sunod nga mga bombo milyonaryo. Sa aton dululungan nga pagbangon, liwat namon nga ginalunsar ang 1-2 Panalo Part 20, no, sang Bombo Radio at Star FM. So araw-araw, balde-baldeng pa premyo na, may kasiyahan pa. Sa liwat 1-2 Panalo Part 20. Grabe, no? So 20 na kita katuig, no, nagaparigan sa 1-2 Panalo, no? Promo sang Bombo Radio kag Star FM, araw-araw balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. Napugusan nga anong ka-million ka peso sa total prizes nationwide. So isa, no, ka-winner ang makabaton sang 1 million pesos nga cash para sa aton nga grand prize para na sa palabuton aton sa ring nga grand draw, no? So 4 ka mga winners ang makabaton sa tag 50,000 pesos, no, per regional winner para sa grand draw, no? Meaning to saying, isa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, kay isa sa National Capital Region. Kag of course, hindi man kita mapaulihi kay diri sa aton, no, guaranteed price per area, meaning to say diri sa Bacolod City, kag Negros Occidental. Ang matagpom na sa COP, no, sang Bombo Radio Bacolod kag Star FM Bacolod ang makabaton man sa mapapremyo sa grand draw. So first prize naton 15,000 pesos. Ang second prize at 10,000 pesos. Ang third prize is 5,000 pesos. No, may mga daily winners kita sa bahin man sa aton sa nga promo. Bauti mo ning nami, no, ang aton nga mga daily winners, no, sa diri sa aton man sa nga mga kauturan. No, so may mga daily winners kita iya makabanan, no. Ti ang mga daily winners naton makabaton, no, sa diri makabanan sang 3 ka winners kada adlaw. So may 15 kita ka mga winners, no, makabaton sang cash kag gift pack, no. So may winners kada semana, no. So makabaton kabugusan 1,150 pesos, no, 1,150 pesos, no, ka premyo nga mabaton sa dili makabaran. So ang proceeds sina, no, may ara sang 500 pesos nga cash, no, kag 650 pesos nga gift pack. So ang paglawagay naton sa mga winners, 3 ka winners kada adlaw, Lunes to Biyernes. Sa kabugusan, no, may 7 ka semana kag may ara man kita sa deadline, no, nga ihatag sa mga winners malawagan naton. So dapat kung nagpasakop kamo, pamati gid para nga mas mahapos nga kuha niyo ang inyo sa premyo diri sa estasyon sa Bombo Radio, no. So may 6 ka oras para sa pag-claim sang inyo nga premyo. Gani, no, magsugod na sa pagbakalag pag-usar sa mga musunod, no, nga mga proof of purchasing aton nga gamiton. Magtipon na sa inyo nga mga POPs gikan sa mga musunod nga mga promo sponsors naton. So pwede ka mo na makabakal na kag magtipon sang Battle Cup sang Alfonso Brandy, no, ti kon si Mr. na naga relax kon hapon. Hindi sila nga pahubog gid ha. No, relax so the best ini kay light ini, no, ang Alfonso Brandy kay hindi sakit ang igo niya ni
mabulong lang ang kakapoy mo, no? So imnon na yan ni Mister ang unod, amat-amaton lang kada adlaw, no? Masyat-syat lang siya. Pero ang takop, no, sa Alfonso Brandy, aton sa nga kwaon kay preparasyon ina para magamit naton as proof of purchase, no? So pwede man tipo na kamudra sa mga MT sa siya sa ay lang sa batol, no? Sang Rexona deodorant. Rexona deodorant. So pwede man, no? Mga sticker kon coupon sa Orocan. Tagsa kapag bakal sa Orocan, mayroon na sang sticker o kon coupon, no? So mayroon na sang sticker o kon coupon sa kwaon nyo na kay ti kanang nanon naton, no? Ang sticker o kon coupon sang Orocan. Pero nabla gamitan nyo suludan sa bayo, suludan sa mga leftover, suludan sang tubig, Orocan. Siyempre, mga produkto man sang Silver Swan. Ang Silver Swan soy sauce, walang labis, walang kulang, na linamnam, no? Silver Swan vinegar, sarap asim. Kag Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning. Siguradong wow. Amo na ang mga produkto, no? So din makabanan sang Silver Swan. No? So amo na ang pagtipunon ninyo kay kinanglanod gidaton ina. No? So inyo mabantayan nagdugang pang ka mga national sponsors. May mga regional sponsors makita like sang Panyawan, no? Plus mangosteen, plus Makaboy Food Supplement Capsule, kag Panyawan Badaba, plus garlic, plus Makaboy Food Supplement Capsule, no? So ang MT Blister Pads na akon banig sang Panyawan mo na ang kinanglanon naton, no? Do pila na ka kuana, no? Ka capsule, no? Ag unod sa isa ka banig sa mo na ang kinanglanon to isa ka banig, no? Sang Panyawan Panyawan Z Panyawan. Kag syempre pwede na kamo subong makamatamat tabok naman kamo dito sa Iloilo, no? So may biyahe naman, bagay to may untat biyahe, no? Sang nag-isik yung Iloilo ti ang Roro, sige man ang biyahe, no? So Art Florete Ponsa Jewelry, your diamond and pearl house. So bisitahan ang mabayan sa Sini sa Dalan Guangco J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City Robinson's Place, kag Plus Villa de Iloilo. No? So coupon ina tagsa kapag bakalyo mabakal kamo abi sang alahas, no? Sa Art Florete Ponsa Jewelry o kung iprendan nyo na nga daan ang inyong alahas, no? So may ara sang kwandira nga every 100 pesos worth of purchase o kung pag pound nimo pag prenda may isa ikaw ka coupon. So kung mga 2,000 abi 3,000, no? Worth sang alahas nimo, so may ara ka man sang 30 ka coupon. So that's equivalent to 30 entries, no? Sa aton man sa ring mga kabombo, no? So Art Florete Ponsa Jewelry, your diamond and pearl house. So magkasugod na sa masunod nga Domingo, Oktubre 24, tuig 2021 ang 1-2 Panalo Promo Part 20, no? Sa pinakamasadya nga Pasko para sa masunod nga Bombo Milyonaryo sa adlaw gisang Pasko, no? December 25, 2021. So total of 6 million pesos prizes nationwide. Araw-araw balde-badeng pa-premyo na may kasiyahan pa. So muna iya mga kabiran, no? Sa aton nga mga kabombo pinakalaytas, no? Nga pagparigan naton iya mga kabiran sang saning aton nga promo. So tipon-tipon na kamo da, no? Ang sekreto sa gihapon, the more entries you send, the bigger chances of winning. 23 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa aton nga palatuntunan sa Bombo Radio, no? Sa Zona Libre. So inabatan naton sa ring headlines, pabalik naton oy may Arpita Special Project, no? Ang radyo mga piki kanalansang sa isang estasyon ginkapon na quarantine na tape, no? Gaginhatag sa mga AM stations sa Bacolod. Sa Action Radio ginhatag sa RMN Bacolod, ginhatag sa DYRL. Dalaan nyo diri, no? Surrender sa Bombo kay ti belo na mo sa brand new radyo pwede maniso, no? May pemban, may LED light, may flashlight, no? Plus na may pamiliti pa nga 1,000 ka pesos. Amo na ka alwan ang Bombo Radio subong iya makabran sa pagpanghatag namon sa inyo sang radyo nga may kahilwayan kamo sa pagpamati. Sige, so maghahatag kita na sa pila ka mapanumdum din pagbalik naton, no? Kasi makabutsog na kita sa pila ka reports, no? Diri sa aton nga pagpalagad sa pang-Huwebes edisyon sang Zona Libre. Standby! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and sikimid. Baliktad ni sa aton sa nga pagpalagad sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 35 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7.
kapanagapati diri sa aton nga palatuntunan sa zona libre pon sa Alagad Bombo pon sa Espino. Sige, wala naton kay ti nag-open naman iya makabanan ang kwan, no? Ang Motor Vehicle Inspection Services Center o kon MVICS, no? Dira sa may bansa nga Bradco, no? Nga konsidente amo maning isa sa mga nangin agenda last time ni Councilor Dindo Ramos ang chairman sa Committee on Transportation sa City Council. So aliwas aliwat kapag open, no, dumadayon na gid ang ining pagpanigan sang hearing kay ti kabalo naman kita nga ang ining pagpatuman, no, sang PMVIC, no, so ko ining Private Motor Vehicle Inspection Center, in VIS ako, no, sa corrected private Motor Vehicle Inspection Center kon MVIC, no, nga isa lang ini ka memorandum from DOTR, no, kag parigayon, no, sa diri sang direct implementation nga gani nakaagi diri sa lokal, bisan consultation, no, bisan consultation daw wala natagayon ti amo tuman pagreklamo sang aton siring mga drivers, especially nga ato mga transport groups. Sa balaw naton konti san ugid patigayon ini, no, kay liwat naman nga nag-open ini sa publiko ang PMVIZ. Secretary Time si Bomboan Sindol Sorilla sa Pia Kalinya. Bomboan, may gabi plus kamin. Bombo po sa masunod nga semana na nakatalana nga magpatawag sang committee hearing via Zoom si Sangguniang Panlunsod member Attorney Dindo Ramos sa sining liwat naman nga sa information man nga iya nga nabaton nga pagbukas sining Motor Vehicle Inspection Center, Bombo Pons, no, ang MVIC, no? So Motor Vehicle Inspection Center, no, Bombo Pons. So good ina siya by next week kay although wala pa siya Bombo Pons, wala pa siya nakabaton sang memorandum, no? Wala pa siya nakabaton sang memorandum. No, naka-secure sang copy sang memorandum. Pero kambal niya timuaan niya gid nga maka-secure kaya mo man ang information kay supposedly last time mapatigayon na to siya sang committee hearing Bombo Pons, pero wala pa na-suspend because of suspension man bala dumduman mo ang suspension, no, because of suspension. Yes, because of suspension igin paiway niya man ang committee hearing nga, but subong mayara naman sang ginatawag iya nga resumption, no, in fact nagsugod sang Monday tama niya ma-secure siya na and then napatawag siya kaya siyempre ang iya nga punto Bombo Pons, siyempre bilang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panlunsod hindi siya konforme, hindi lang siya konforme Bombo Pons nga i-suspend, no, hindi lang siya konforme nga i-suspend pero dapat hindi nagidya pag itugyan sa private, no? Ang pareho ibla sa ang inspection nga niti dapat LTO lang gidya ang magpatigayon sini. Amo na ang iya sinadira nga pinakapunto, no? So, and then syempre hambal niya naga-support man siya sa flight sa mga drivers, no? Nga kung pwede pasakaan, no, ang anuman ang plete subong Bombo Pons kay tanawa ba lang ang asod-asod nga magsapagsaka sang presyo sang gasolina, so diin mo ina siya abi bawion, no, kundi ang mga drivers hindi makabawi kung hindi makapasaka sang plete. So ang niya ang kay subong magtugong kay sa klibo pila lang ka litro 15 16 magtugong ka subong like abi silver kung mo unleaded magkakalibo Bombo Pons 16 liters na lang na sa una yung isa mo kalibo maka 20 liters ka pa or at least 19 meaning 3 tum 4 litro gidjabla nagbuhin, no, ato sa ano bala no, ano kada kay kawalaw na ni ka semana nga sa kaay ni
Oo, hindi na gidya magwanta. That's why yung mga drivers nagahambalya Bombo Pons nga pag-demand sila masaka man pete. Di amo na gani ambal niya ang iya na dira nga mahimo man mapasar man siya sa resolution no supporting sina. Kaya at the same time ginmuno niya man gani Bombo Pons i-clarify niya man ining libre sakay program bala. Nga may nisuguranon siya nga drivers nga ang abi no hot i-check niya ni kung aning series bus bala Bombo Pons kundi sila ning gintap sini sa LTFRB. So kung pwede man ang mga drivers kay makabulig-bulig man na sa ila mo do amos na. No dala na ining libre sakay ni? Oo, ining libre sakay kay man mo gani mo nang ginahambal ko pa ni naligligad pa nga sa 3 billion pesos ng budget nila bumbuan mo. So, sa 3 billion pesos, di kung isa lang yagali ka kumpanya, ginatagaan tayo sang, sang income, no? Yes. So, di kung ginpagtunga-tunga, tani bisa mga drivers na ton nga nagaantos sang, sang batak, sang boundary, sa nila nga daw haluson, gani sa ka labot sini. Di kung ti mapinuslanon man, kag mapasalamatan man sa mga drivers, ta? yes. Oo. That is why gani Niya, bisan ni pa ni pagtagaan niya sang bilyones niya ang Bayakar Transit ning mangga nila ni niya maubos. That is why man niya gusto niya i-clarify kay kung ginabayran man sa isang gobyerno, makabulig-bulig man ni sa mga drivers. Kay as we all know sa Iloilo, mga jeepney drivers, gaano na sila mo galibre sakay na sila. Ang punto niya, kung kay sino ruta, ihatag sa ila. Like for instance, kaya na-notice niya ang sa bus sa mabiyahe may diri pa man Bacolod, like for instance Bata, Libertad. So kay kung sino ruta Bombo Pons ihatag na kung diri naman niya ang libre sakay bla, kung diri naman niya sa Villamonte, kung dira nga ruta ihatag man da sa nagabiyahe dira. Doon mo nang pinakapunto niya. So may mga stick siya diri sa clarification no sa LTFRB. So digang bala Bombo Pons nga pagpahayag, kumatiyan naton si Councilor Dindo Ramos. Si Presidente, di ba, naging pasuspendya na. Yeah. Pero may ara ko na memorandum circular na ipa-implement naman. Oo. Pero may ko nakakita, that's why nga nag-set ko gani for committee hearing. Kaya may resolution ko na mo. I-defer lang implementation. Kung nang ginpalita ko to schedule next week. Oo. So ano? Na masum lang. Anong inyong committee hearing, Councilor? Regarding sa ng resolution abi, ma-defer anay ang ilang implementation. So atuloy ko siya na dayon sa mga pila ka months ago. Kitugod nga ng naging mutan academic na kay gin-order ng suspension. Oh, correct. Isubong ko ang i-implementar nila. So, amo na siya ang mon ko, nagpapangita ko sa schedule. So, nagpapangita ko ng memorandum na ko. So, buhay ko nakita, personally, buhay ko nabasa. Oo, pero kung ara na kay dibla mo nang ginambal nga nagbalik naman siya sang Monday, kung ara na nang madayon gining imo nga committee hearing. Oo, ano ko sa next week. Next week. May pa-schedule ako ito na pangita ko nung... Yeah, anong imo intention sila councilor nga dapat hindi binayakot patuman? Actually ko na national government agency na siya ng mga rules. Oo. So wala kanila choice except to appeal. No, kasi siyempre ng hierarchy of ng authorities mas higher sila sa LGU mo. So especially pa mandate na nila. But we cannot be prevented from appealing to their sense of compassion. May differ anay. Adlaw. So, kumbaga ang mga concerns ng mga kung ano pang mga kilanglanon sa mga ginhikanan kag sa mga estudyante naton. And ito is Bumbuan? Nag-mix, no? Oo. Ano ni? Oo. Anyway, Bombo Pons, amo nang pagpahayag ni Attorney Dido Ramos, Dido Ramos, no? So tatlo na kapunto ya Bombo Pons nga related tanan sa transport, no? Una, ang sa MVIC nga ma-hearing na siya, ma-committee hearing siya, ipatawag nga mga stakeholders concerned, Bombo Pons kay mahingyo gid ni sila ya ang the most nga mahimo maapilar nga hindi na tanay pagpatuma ng MVIC. Ikaduha, ang pagsuporta niya sa plight sa mga drivers nga mapasaka
sang samplete kay man paano sila makabawi subok o hamo ng iyang punto so through a resolution and ikatatlo mastikma siya gyapon through a clarification sa LTFRB pinagi siya nga resolution man by next week nga kung ano ining libre sakay program ini bombo funds no kung bala kuning makita nga libre sakay libre gid ni siya through the efforts sa sining company or bombo funds no ang ining programa may ara gid man budget from the government nga as we all know di ba kay we had may interview kita sina no, sa Balakay Transit nga bayran man sa gobyerno kay tibala nationwide ining libre sa program bombo funds no so nga ang iya dira yang point niya is kung pwede hatag sa mga drivers nga may biyahe sa mga specific na mga rota. Dumduman man naton to, dumduman mo bombo funds last time sa pagsugod sa pandemic, di ba mo maring natabo. Kaya di ba do lockdown, wala dito ya biyahe. Nga ginatapang sila tsansa tapos rota pero iya to ya initiative man sang LGU no kun sang local government unit ya bombo funds. So we'll see no amo ini ang tatlo ya ka mga concerns no nga pinagi man sa hearing no ni Councilor Dindo Ramos nga ano ni gani inga himuon or patigayunon sa masunod nga semana. Ti okay no so ang kuan man lang naton dira no ang point nga ti sa mo paning tuga sang kun ang pandemya ti ari pa di no daw ay nakita iya sang pahuway sa tinaasay balo ka domino effect ng bumbuan mo balantayan niya basta presyo sang petroleum products sa magsalaka no automatic ni tanan salaka naman Oo, insakto na mga nagapanguna nga balaklon tanan may effect na siya. Bakal ka subong balonggay 2 ka paklang 5 ka pisos sus Mario Joseph kuan ka na lang total dasig mo na mabuhi ng balonggayo kung taas ang mga balonggay na tapsan nyo na kag itibsok liwat sa duta no kay dasig lang ni mabuhi hindi nagmubakal sa merkado kaperte mahal tod na mga nagapanguna mga balaklon last time kita nag-check kita sa presyo sa merkado bombo funds no so kamahal sa mga nagapanguna mga balaklon no so amo na mga utanon tanan no nagmalahal isda no tanan bombo funds halos right bumbuan may naghutik din siya bombo funds way kakabalo ko sa libre sakay way kakabalo ko pilak bilog kay sakay kay galibot di Bacolod City Negros Occidental mila ka bilog abe ang kanya bumbuan duha lang driver kag konduktor kita mo man na sugata mo ang guru permina so amo na ti bayad lang taway sa may gasakay kay balo ka frontliners mo no pero na gaulubra sa ospital ti laka kan makakita subong bumbuan sa nagaulubra sa ospital ng sa mga salakyan halos kalabanan may mga salakyan na iya no ti ba sakay pa sila diya nga may mga salakyan mas and besides sina mga health workers naton hindi na gani dahil makapuli assist balay nila kay sa ospital na lang gatiner mga kapulisan ta may mga motor man may mga salakyan may mga salakyan amo na bala bombo funds no so that is why amo man na galing ti ang libre sakay man kun amo sina tigahamban nila ti gatuman man sila sang ginapatuman nga policy that's why hindi man sila pwede kay pamudyot no nga masakay lang kun sino lang anyway bombo funds will see tarawon ta na by next week sa investigation mismo no sa komitiba niya sa committee hearing rather sa komitiba ni Councilor Dindo Ramos no. So, bombo funds, sa may ining update, port nato niya madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindo Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa report ni Bombo Ansindo Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos sa kaligad sa takna nga alas 7. No, di kagabi na kuan ko na ni no na discuss ko na ini ang mga concern no kay the first place halin ini sa kay Mr. Jigo Malakad mo no ang na-notice man nila nga daw nagkompetensya bala ya no ang ining mga bus nga ginapagyahan sa Balakad Transit sa mga POJs naton no nga lusong kataklad gani sang
boundary nila kublayran, no? Sa ila sini nga boundary, ti dugangan pa, no? Doon ka pa sabad-sabad lang kuno sa dalan ina. O kadalagko pangadaan. So, kung effective man gid ining programa sa gobyerno, tani da mo nagasakay abe. O kamo na kung makasugata abe kamo da sang mga unit sang bus, no? Pero may ara Andumanan, Granada, tapos diri naman sa norte, Sumag, no? Pinakabilog na ang nagaglinuwa na, no? So, libre sakay sa mga frontliners, tabi gani iya ni Cavalicar Transit, hindi gali. No? So, gin-komisyon ini, sang good budget is from the OTR, no? Department of Transportation. Nagali ng budget. And then, ginpatuman sa programa sang LTFRB. So, ang LTFRB, sa budget nga 3 billion pesos kay kabahin pa kuno ini sang kwan mo. I think do sulod pa ni sa bayanihan to agi nga budget, no? 3 billion pesos, imagine ko ano ko dako ina, no? So tingin payment sang LTFRB, tingin komisyon nilang Balacar Transit kay Balacar Transit pasugiron mo kuno kwan man sa income mo, kapos man sa income apektado gid kag tingila nga mga empleyado na gani, iban work from home, no? Kag nagbuhin gid sila iyasang tawo. Because ang sini nga pandemic, tini nga part na iyasang kuan mo sa negosyo, basta ga negosyo kaya may mga factors ginada behind nga posible makaapekto, no, sa imong nga negosyo. Ti sino mabi naglaom sini, sino may nag-expectar ga may COVID ni? Sino may nag-expectar nga maabot ang virus diri sa aton nga sang una ti kanami na, no? Ang aton nga pagabuhi daw ti ala bisan ga binunggoanay pagtanada ga telepon tipo naga disco naga ti wala man sa may nagkatabo sa aton, but ti mo na gani, no, unexpected, no, expect the unexpected. Ti way tagid niya ginalauman nga maabot na ni sa aton nga mo ni gali ang makapatumba sa tanan nga manegosyo diri. Besides sa mga kinanglanon naton sa matag adlaw sa ning tanan, bugas, pagkaon, no, salakyan, ano pagid? Pero ti sa una nga ginahimo naton nga kadto to sa mga lugar da makaon-kaon, invitation, ma-attend kasal, attend bunyag, ti COVID ang nakapauntat sina. Ti perti enjoy ta. Ti subong kabalakuon kita. Akon isa man sa manakitaan ko dire, no, nga assessment is failure ini. Ining programa ni. Kaya nga, wala iya sa may gasakay, no? To tell you frankly, makita nyo na sa madalo, no? Masugata nyo na, no? May mga bases, no? Sang Balacar Transit, wala sa may gasakay. So, ti anong bot silingon sa'yo? Ti wala sa masakay, ito tatabiyahin, naguyang lang tayo isang gasto na. Kako ginhatag ta ini nga bulig para sa matransport naton, especially sa siring grabe nga pagsaka sa gatong sang presyo sang gatong. Basta ko pang pasalamatan sini. Ti halin pa sa niya tuig may mga nakabaton to nga mga drivers naton sa mga PUJs. Pero pamangkot pilang balag lang to, pila to kabilog. Nakabaton hindi man to tanan. No? So kung hindi kay mo ya maninguha, ti way kaya way kaya kanon, way hindi kaya kita kwarta sa pagtakop sang hapon no, sa pagtakop sang sang serum, way di kaya kita kwarta, no, ti mahulat ka ayuda sa gobyerno nga sos Mario Joseph, no, do haloson kapatani makabanan gamuludlo ang mata mo, no, ulang na lukaton mong mata mo sa hulat sang ayuda sa gobyerno. Tining bilyones ni kung ipanghatag ni sa mga jeepney drivers naton, sa mga taxi drivers ta, mga tricycle drivers ta da, no? Mga tricycle drivers ta nga halusan hindi makakaon because sa sining pandemic. Tigo-tida ko pang pasalamatan sa nila. No mo na bala? No? Akon hindi lang maglain ng bot sang Balacar Transit, magsiling ta nga, bisa maglawig pa yung pandemic, although maapektuhan na sila, pero part na isang negosyo. No?
Pero tindi niya kaubos ang bilyones nila iyang ang pundos bangko. No, di ba? Di may maapektuhan magituod or pwede man nga i-divert ta ini nga pundo. Pangatagan ta naman kinaglawig ang pandemic sa kutob sa mga tag-as kaso ti way man tulpangdan sa national government ng Bacolod City kag di Gross Occidental nga grabe paglakaa kaso tadi. Sang Delta variant. Ti way man gani payo to sang una kami gimpanghatag pa to nga iya to ka Arbla, no, ka SSS, no, tag 8,000 pesos ti dako mato pasalamatan sa mga empleyado, sa matrabante, no? Pero iban sa to ti galalain, nagprocess man pero ay kabaton. Imo na bala, no? Or pwede mga ti i-kosto tani sa duli tupad program tada. Di ba? Office ng Congreg naga-facilitate sini. Idugang ta na dai. Hatag ta sa mga nadulaan trabaho nga mga utod naton because sa sining pandemic. Tiwan nyo ganyan manotice da, LTFRB. May niguro, tawagan ta si Director Richard Usmeñay. No? So ano pa ang rason nga sagad ta pa dalagan ng mga bases naton nga way man sa may gasakay? Di ginabayran sa gobyerno. Di din ang pilion ta. Nga makabuli kita direkta sa mga drivers naton. Nga mapasalamatan nila, matunghol kita dayon sa ila, no? Mahatag kita dayon sa ila or sa sining mga bases ni sa Balakar nga tiway gani sa may nagasalakay. Bisan i-document nyo pa na, no? Ako hindi na maglain ng buot sinisang Balakar Transit kati nakitaan ta na iya mo, no? Obserbaran ta na iya nga ti failure ang ginagawa programa. Wala gani sa may nagasakay nga mga frontliners like ng obra sa ospital, mga pulis, mga government employees, kay halos kalabanan subong may mga salakyan naman. Bisan pandemic, importante masolve lang ang budget sa gatong hindi ka gidya malate sa trabaho mo, no? Makaabot ka gid sang husto gation sa imo sa trabaho, halin ka sa imo sa nga balay. Kag siyempre ining advice ya, ti tutukan ta man niya kay nagpatag man diri ang General Manager, no, sang Private Motor Vehicle Inspection Center, no? Nga si John Christian Pistano nga ti way mo kuno nagsaka gid abalaran kunano ka way masag ginasukot kun magpatigayon sang retest, no? So abalaran ti mo na ganing napiait sa mga transport groups naton, 672 ang sukot sa emission test sa mga light vehicles. 560 sa motorsiklo, grabe motor ka gamay-gamay, 560 gid, no? 336 sa mga POJs, no? Mahal pang motor sa POJs. No? So, tinglain pa kuno kay do ay kuno naga-issue sang resibo na pero ano ko matuod na, no? So dapat may issue gid resibo kay ti government kwan ini mo, no? Nang transaction, although private ang naga kwan sini naga manage, but ti ang pamangkot din makadto na. Siyempre, kwan man na sila gin deputize man na sila sang LTO da, no? Ngati sila ang kwan sini, manage, no? Sang inspection sa mga vehicles naton, no? Kag kwan man ni Japon, diretso man ni Japon sa bahin sang kaban sa gobyerno. So, tiyan mo nang patag ni Mr. Pistanyo, no, nga sa ginapayag sa transport groups wala ang bayad ang may bayad ang retest, wala sang bayad ang retest. Sige, tutukan nato ni makabagkabatayan nato na ining hearing, no, kay sa tuod lang, no, daw nagwa ga insulton diri sa aton nga bisan public hearing tiwatingin ko ang kita na konsulta way sa public consultation, no? Tiguti nagreklamo kay kon patuman guro sa insakto ni kanag-agi sa kaigo nga proseso way mari guro sa may piait, no? So okay naman kita sa emission testing centers diri, no? Sa babayin sa syudad diya sang Bacolod tinga nga dira gid daw muna bla, no? Ang pamangkot sin ini niya. So may na kay makuanan ng public hearing ti makalabuot kita dito sa National Man, kag ti kubay chance maka-interview tay, no? Sa kay DOTR Secretary Arthur Tugadi. May ko patikalon mo na siya sa talk to the people yan sa aton nga presidente. Ti daw mabuhi man ang patay sa mga programa sa DOTR.
Iputo alas 8 tag na sa gabi din sa aton sa ring pagpanagad sa palatuntunan Zona Libre. Ang no vaccine no pay policy sa Jamaning issue, no? Kasi nagligad sa Iloilo do may mga may mga series of debates na dito nakatabo sa may syudad sa Iloilo, no? At dahil to bala sang kuan sa vaccination, nagwa pa to gani ang no vaccine no work policy. Although I think no implementa na gid gani ni Mayor Jerry Triñas, no, dito sa bahin sa Iloilo City Hall. So kung hindi kaya vaccinated, hindi kaya sulod sa Iloilo City Hall, no? Kado ka kuan man ka diktador man klase sang style, but ang vaccine ay di pa kuno pilitay mo, no? Ang vaccination o sa sino man lang nga may willing. Pero panumtuman mo na especially kung nagagwa kaya permi, gwa kasi mo sa balay dodlaw. So lantaw mo man niya ang no, ang imo environment. Bible na nga tanan mo da iya nga maupod din nagpabaksin tapos ikaw ya wala kay nagpabakuna. No? Tapos ay kay maluoy sa pamilya mo, pamilya mo to sure man nga nabaksinan man sila kung nakabaton man sa fully vaccinated, sang double dose, no? Nga vaccine. So, ini nagtuhaw naman lately lang ining no work, no pay policy, no vaccine, is corrected, no? No vaccine, no pay policy. Nalam na garo no work policy da. No, pero daw hindi ini mayo, no? Para sa ato sa nga mga kauturan. So dapat kung although may vaccination law kita, no? Nga tanaan encourage nga magpabakuna, pero hindi ini mandatory, hindi ini pilitay, respetuhon tayong hindi magpabakuna. Kung nag-insindahan na lang kita, mo na lang ni etani, no? But sa akon lang yung opinion na, paro na sa mga empleyado, no? Daw nagasalamuha ka mo da, no? Ilulupod ka mo, istoryanay ka mo, although ka face mask ka mo, ka face shield ka mo, but ang airborne nga virus, no? Kung isa daw mapaning isa gani sa mga nagpadamo sang kaso na to ng airborne nga virus, no? Kasi ang COVID-19 virus gatiner ini gaupod ini sa hangin through sa mga droplets na to maghambalta, magatsita, no? Maximum of 6 seconds. No, that's why dapat kung mag-istorya kita a meter distance. Okay, hindi kayo na magpadugay, no? For 10 to 15 minutes pag inistoryanay. So, amo ni siya ang isa sa mga gipagwa nga pagtuon sa aton siri nga mga experts. So doon ko antam reaction di ang grupo sang Alo TUCP, no? Pero diri sa local naton, duway man siguro sa may naga-implement sa dia, no? So adlok mo ni sila guro. So pero bear in mind lang kung maupod ka sa mga fully vaccinated, so base kung ikaw lang yung mabilin sa katabtaban sini, no? Kag kung may ginano, base ikaw pa ang madalman. Sa piya kaniya, Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang Gawa. Sir Winnie, may gabi live sa Bombo Radio Bacolod o po mo si Bombo Pons. Yes, Bombo Pons, no, may gabi si mo, no, labinagid sa aton mga tagpalamati nga mga workers, no. Hindi lang din sa Bacolod, kundi sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sige, no. So doon gangibing audio ni Bombo Anton kado medyo ka hinagay sang sulod niya sa imo da nga PC basi dra ang volume dogang. Sige, no, thank you kay Sir Winnie, no, sa siringa time. So anong imong reaction with regards sa siring syempre, no, ang no work no vaccine, no pay policy. Kada mo naman ni ang nangin talk of the town kag perte naman ang mga kritisismo kapag against especially sa aton nga mga labor groups diri sa pungsod Pilipinas. Well, in the first place, no, dapat mag-operar kita sa gobyerno, no, kung amo gid man na ang target kay to prevent the contamination of virus of COVID-19, no. But then on the other hand, no, sa mga hanay naman sang mamumugon, ti daw kakuan sina nga discriminatory, no. Naman ti wala pagid man sang
layi no legislative act abi no kag pwede makareklamo ang workers pero abi ako wa mo ginsweldohan pwede ko ya ka-file kaso nga non-payment of wages for services already rendered no. Amo ina ang kuan abi ang course of action no sang isa ka mamumugon kung hindi siya pagsweldohan no just because nga wala siya abi makapabakuna pero kung ang vaccination kuan man lang ining abundant no kung kumpleto ang vaccination to way man na problema ug alin ta abi way kuya makapabakuna tungod kulang no muna ang problema kay hindi pagid man 100% mo nga fully vaccinated no so amo na ang duha ka kuan sang issue abi no ang discrimination kag on the other hand the effort of the government no to implement full vaccination should be done no so that ang iban hindi mabilin abi nga hindi sila mabakunahan tungod sa COVID-19. Okay no so dapat yatani no sundon ta man nibla ang kwan ang inipahayag ati wala kita sang pilitay no although ngati ang dole nagapamalabag man sa diri sa Winnie at the same time pila pagid kami members sa senators nato na no kay daw ka this is considered as illegal and unacceptable. Correct no ang mga labor group nga iba namumuna ang ilang reaksyon no but despite the reaction kung available man lang ang vaccine nga bindi no but then ang exception dira Abombo Ponds may ara mga tao yang upon the advice of their doctor hindi sila pwede ma-injectionan hindi sila pwede maka-vaccinate mo siguro exception to the rule na ya kay karon kung piliton mo gid abi nga vaccinate siya kang maglala pagid ang iyang kahimtangan no so anyway these are isolated cases but we should respect the rights of the person particularly the worker no on this matter kamante ang ginatawag na sweldo remuneration or payment mo for services already rendered di ko naka-render na ko sang services there is no reason the employer will not pay no for the services I have already rendered. In short no tiginubrahan mo na iya dapat bayaran na nila ya di ba? Correct equal pay for equal work no hindi mo ma-withhold no ang ano ni ang sweldo sa isa ka tawo kamante ginkuan niya na mo ginusar niya utok ang ginusar niya physical effort ginusar niya talent para nga ma-fulfill no ang iyang services to the employer. Sa mga hindi kaya magbaton sang bakuna so isituit lang nila abi nga mangin justifiable man bala no ang ila sa nga mga rason bala Sir Winnie. That's correct Bumbu Pons no di kung kuan na gid man niya personal ko abi may ara yang kung may sobrang diabetes mo hindi ka pwede ka pakuan sa pa-vaccinate mo. That's why muna ang mga kaso nga atong tanon pero kung may ara gid ya Bumbu Pons nga adamant gid siya kay ga-refuse nun siya tungod nga hindi siya luyag tagaan sang vaccine I think that's another story no Kamante kinanglan taman pero abi sa workplace karon ko magsalumuha kada mo ikaw lang yang way mo vaccinate ang halos tanan-tanan nga workers na vaccinate kundi you would be doing more harm than good no to your co-workers no so amo na ang aton tanaw no sa mga kaso kasubong sini. May audio dito. Sir? Wala audio. Ara na okay na? Oo. Saling ko sir, guro kamo sa labor group sa kampanya man nga we will go for the vaccine, di ba? Yes, oo. Kinanglan naton is cooperation no. Kay karon kung wala kita nag-cooperar no bahin sa aton kampanya din sa COVID-19 then that would be counterproductive no. Gapakilala lang yang
lain ang motibo mo. So kung pwede ka man lang yung maka-avail sang vaccine kag mayara nga hindi no, except of course kung may mga cases nga ang pag vaccinate sa imo magresulta pagid sa malain nga kondisyon sang imo lawas. Oho, okay, no? So damo mga pwede violate mo dira, no? Kay isa siguro na, no? Butano lang nga section ni sa Labor Code of the Philippines nga hindi ka bala maghatag sweldo mo because sang sweldo sa tinawo mo nga nag-ubra na because nga wala nakapabaksin. Ti ko ni makasuhay ginaya bumbupon sang nambal ko gina non-payment of wages for services already rendered. Ti ang employer wa gidayap daog no kuno mo nang invoke particularly kung natrabahoan mo na. So hopefully press out ini kag ti tani ang government bala isa lang ang kwan, isa lang ang direksyon kay may ara nga mga heads sang agency or health department nga nagpabor, may ara man nagakontra. So kinanglan we should unite ourselves no in at this time nga may ginatubang kita nga pandemya. Okay, sige. Anyway, di ka pa pwede maglabot sa punto nga mo sina, no? So, Sir Winnie, liton lang ko, sir, no? Kadali, ano na tong latest update sa aton nga wage increase kung may ara na and ining daw ginaasikaso mo ni subong sa wage board? Well, isa ka daw masubo nga balita, bumbupons, no? Kay I think that was October 14, no? Ang among meeting. I think most of the board members, no, probably except of the representatives ng labor, they are more inclined to scrap, no, or to junk, or to withhold the pandemic emergency relief allowance that we have been asking, no, since October last year. Di abi sa naktuig. So ang siling ko sila, we have to resolve this issue once and for all. We should not prolong the agony of the workers. Ang akon pagtanaw bumbupon sa in my long experience with the Regional Wage Board, daw laban-laban sini nga hindi paghatag. No kay manti kung magbutuhay, outvoted man gyapon ang kwan, ang labor. Tiyang hambal nakon, that is putting the workers in the worst economic situation. Tanuwag labong bukon. So, ang aton nga sweldo, 395 per day, for example, kung i-compute mo siya sa Consumer Price Index nga, I think 331.1, no, something like that, ang reduction sa aton real wage is 98 pesos, no? 94 pesos and 80 centavos. Ang buot sing ganon, kung 395 ang imo nominal wage na imo ginabaton, ang value sina is only 300 pesos and 20 centavos. Sa adlaw-adlaw, ang nakadula sa workers is 94 pesos and 80 centavos. Almost 95 pesos. Nanaog na ang imo nga real wage. Nagasarorot ang purchasing power. Nagsaka ang gasolina. Nagsaka ang balaklon. Nagsaka ang blayran sa kurente, nagsaka ang blayran sa tubig. Kaya anong mahimo sang workers man, siling ko tani, ang himuon sang wage board, sinig kung matabugid man, you have deprived the workers, no, of an economic relief, no, at a time when he needed it most. Kaya kinanglan, ginitani isang workers mo. O galing kamanti ang Regional Wage Board, being a collective body, ang ila siniginatanaw ya labi na gid ang mga representatives ng gobyerno. Amo ang ginatawag naton nga economic adjustment no nga ginasiling nila nga ang mga economic indicators kuno does not favor the issuance of wage increase or allowance no or whatever. Ti kwan ining this would put the workers in a precarious situation na bumbupons. Kaya nga, paano mo ma-reconcile? Ang sweldo nagasarurot, ang balaklon nagasaka, ang purchasing power sang workers nagagamay. Ang sini nga kuan ang sweldo naton hindi na ni kay
minimum wage. Ang guwa yan starvation wages, no? Kaya kung hindi na ikaw makaprovide sang kinahanglan sang imo pamilya sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon because of the unabated increases in the prices of basic goods and services, kaya ang guwayas na gutom, hunger and poverty would prevail, no, in the midst of this economic crisis, kag labi na gid nga mayara kita ginatawag pandemya. Okay. So na-mention mo ng petroleum products, ang LPG gali kasubong Sir Winnie, lapaw naman 1,000 ang presyo. Tani ko ng excise tax na kakaso na lang nila na, no? Oho. Kadang para bala nga may magpanaog. Sabi mayara naman pala abuton nga saka naman sang petroleum product. Di ano na Next lang week naman, naman, bro. 8 times I think, ikawalo na ni. Di ang maayong igo daya ang mga tag-iya sang gasolinahan, no? Kagang mga negosyo nga kasubong sina. Pero si Juan de la Cruz siya, ang ordinaryong mamumugon, kag ordinaryong consumer, ara siya sa tabtaban, no? Kag probably, kung hindi siya kakaon 3 times a day, kaon lang siya once or twice a day in order to survive, no? The point I'm trying to drive is the workers, the consumers, at the times like this, are always at the losing end. Okay. So, ipangumuyo, anta lang ati, wala sang may magbuluang, da maglain ulo, kay hindi na makakaon, so, di ko magdinamo, ini sila, way taliwan basulon, sini, ang ining inutil man nga gobyerno naton bla, no? Di, tani, bumbupons, nagayo kita sa gobyerno. Dugay na ang ginawakan nila nga wage subsidy, way man. May tupad, may kung ano-ano pa nga mga klase sang economic relief. Unfortunately, gatupa sa korupsyon. May ginaimbestigar naman subong nga korupsyon sa tupad, no? Tani, pala sa tiyon pasubong sini, nga ara kita ipit sa katiga doon. Do not, hindi na ni pagamiton sang iba, no? Nga mangin isa ka oportunidad para nga i-implement nila ang mga hidden motives, no, paagi sa korupsyon. Ang makaluluoy bumbupon sa labi na gid ang ginatawag naton unemployed. Ti subong niya ang mga may ubra pa yan nagakabit no, they're still holding on. How about those who are not employed? How about those who belong to the informal sector? Ang sa informal sector talang kadako-dako ni sila nga sektor mo. Iway ni sila regular nga income ya, amo nang ginatawag bula bumbupon nga remedyo general. Mga sidewalk vendors da, mga gabaligya sa kilid-kilid, I cannot imagine, no, how they can survive, no, feeding their families at a time when the purchasing power of the workers is nil, no, pag ang ginatawag nato nga economic existence is in danger. So economic relief allowance, why na ni, do patay na ni guro para sa inyo? Most probably, no? Kasi Pwede tsansa, no? Sa wage board. No. So, amo ginikadto niya sa meeting namon bumbupon sa, I think, October 28, no? That would be our final meeting. Kay kung hindi pa ni naton pag i-aksyonan, no? Kung wala kitang desisyon nga may mo sini, hindi ang aton bala, we should not let our workers wait on the shores of nowhere, no? Gawlat na sila mo. Hindi kundi ang palunon lang kung waay, hindi kay paulaton mo sa isa ka bagay na hindi mo lang magabot. Kundi nagdugang ang ilas na nga line sa buot. Sige. Anyway, hulaton na to na. Sir Winnie, thank you sir for the time and mayang gabi sa imo. Mayang gabi, no? Salamat gid. Okay, salamat. Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o Konsang Gawa. So, reaksyon na sila sa no work, no pay policy. According to kay Dole Secretary Silvestre Bilio III, no, this is pure and I mean a clear, no, violation sang labor code, no, which provides that you cannot withhold sang salary sa imo sa ning empleyado
or worker without sang mga legal basis. Ang non-vaccination is not a legal basis to withhold sang sining salary sa imong empleyado. No? Kag klaro man ini nga ti bakabaran sa ato sa paglantaw nga ang vaccination is hindi pilitay. Voluntary ini kag hindi mandatory. So di magini or matabo man galing kay ti balo naman kamo basta may mga ginaduso sila no kag hindi pag reakan sang tawo kag all sectors of labor groups naton no sa labor community ti daw pilito na lang gid nila. Mga senador nato nagasiling man this is inhuman no and inhuman and unacceptable practice no sa pila ka mga kompanya. So nagay ka mo da no mga kompanya nagay ka mo da for decision da nga na no vaccine no work no pay salary no pay no kay yati isa na sa mga clear violation balo ka mo may mga kuha naman guro ka mo na may mga experience na maguro like sa mga employers nga every time gani nga magreklamo ng empleyado sa NLRC sa National Labor Relations Commission laka na niya gadaog mga employer basta benepisyo lang paghambalan o kag salary no sang mga empleyado no so ti may right man guro no mga empleyado nga ti makabalos man bla no kay ti ano muna employer mo ti kwartahan man o daw binigyan siguro sa imo kung masilaw ka sa iya sa kwarta so bisan sentimo sa ning irabaton tes matagadlaw tanan importante nga makakaon ta 3 beses sa isa ka adlaw o luwas kita sa mga masakit anon mo kadamo kwarta mong kon nagahulubag ang ma-join suda may mga kuan ka may ara ka problema sa kulon mo may problema ka sa heart mo problema ka sa kidney mo makabulig na kon damo kwarta mo so ibilin man Japon kwarta mo di sa babaw sa kalibutan di pa nabdala tos piyak kinabuhi no so di mga workers kontento niya no so at least kita nagabakas kada adlaw no so pira lang ya sa mga nagnegosante subong ati from rags to riches naman ati medyo lebantar man pangabuhi niya kay kuan masaya nagdedikar man sa negosyo ning mga natawo nga daan nga ati kwartahan no nga kung paastahon mo daw mga diktador bla so may balos man Japon ang Diyos nagalantaw man niya no sama kayuhan nga ginhimo ninyo kung may mga pagbaltartar ka mo bida nga ginhimo sa empleyado nyo tanan na tipunon kay balik na isahon lakmos na tutuod na mark my word 22 minutos sa kaligan sa tak ng Rason sa aton siringa palatuntunan sa Zona Libre. Sige, this time na sekta si Bongo din subika update kita imakabanan sa kaso sang ni Attorney Annabel Palik no ang aton head no sa human resource sa bahin sang provincial capital kag at the same time no ang sabahin man sa kaso ni Attorney Japit Masculino no ang aton anay provincial agriculturist sang probinsya no sa Negros Occidental nga tiahay no sa Attorney Masculino nag-retire lang to nanalo pasaya sa mga kaso no sadto sa anay provincial agriculturist man tiambot ko din nato sa una permin siya nagapanago sa lunok nga hindi kitaon likod sa Kapitolyo no dira kuno ni sa gapanago hindi na kitaon da so sang opa pa siya no isa sa mga bagay na nalo di siya no sa makapaltahan niya luwasin na may ara may sa Attorney Masculino sang medyo namislukan lang ni siguro no nga kaso anong update sini sa aton Provincial Legal Office pagi sa Attorney Alberto Nillas aton Provincial Legal Officer wabo din sa report please come in Mama Pons no sa parang karon nga hearing no pag kiya sining mga kaso nga pasaka sining duha ka mga empleyado sa provincial capital especially sinisikay anay HR head no Attorney Annabel Palik mo kung maduduman sa atong pulawati si Attorney Annabel Palik kin suspended 6 days preventive suspension so nakabalik na siya bumpon sa iya sining trabaho after nga nag-lapse na ining
60 días nga preventive suspension. Naging napasaka siya o naging hand down siya after nga mga membro sang PACE, no, Progressive Alliance of Capital Employee, ang nagpasaka ni siyang kaso, no, sa kay sa aton sining gobernador. Last October 4, no, so nakabalik na siya sining trabaho si Attorney Nabel Palik, no, dito na siya na-assign na katigakasan na siya sa HR. Human Resource Office, no, sa Provincial Capital. Dito na siya na-assign sa may cyber center, no, sa admin area, no, sa cyber center na ton. October 4 siya nagbalik, no. So pinakalit na si Bumpons sa pagkiya siya sa kaso sunod kay Investigator ni Alberto Nilias na nagka-kuha na sila ni naka-first hearing na sila, no, sa kaso ni Attorney Annabel Palik, kining acts of oppression prejudicial to public interest, kaya gining kaso pag siya ining grave abuse of discretion, no? Sa ni mga administrative complaint naging file sa iya sa mga membro sang PACE, no? Sa Alberto Attorney Elias nga ining pag-hearing la naka-first hearing pa lang sila, no, kay kinamudamo si mga witnesses mo nga gin-presentar ang grupo sa PACE, no, kay kuno balaan sa ato balikan tayo ning complaint nga gin-file nila. Sobra ni 400 ka mga membro sang PACE na nagperma sa sining complaint, ha? Against siya sa mga 600 gili, no, 674 ka mga membro sang PACE o Provincial Capital Employee ang nagperma sa sining complaint, no, against sa kay Attorney Nabil Palik, no. Last July 6, 2021 amo na yung pitsa kung sa dingin submit ni sing PACE ang ila siniyang complaint, no, sa kay Governor Lacson batok sa kay sa kay Attorney Annabel Palik. So naka-first hearing pa lang, kay scheduled ng hearing every week. Sige na ini. Galing kiti medyo nadugayan kiti do mga last month pa nimo ginsugdan ang hearing kadamo usuno kay Attorney Elias kadamo sing witness gagi presentar sang PACE mo nga dagan kay dugay nga madugay pa niyang dagan sang kaso. Kaya po sometimes yara back to work na siya, tapos niya prevention sa preventive suspension, sige niliga po niya ang hearing, ang pag-schedule sa hearing niya against sa mga complaint na ginpasaka niya. Bumupon. So, pamatada ang unang pagpayag ni Attorney Alberto Nilias, no, sa bayan sang kaso ni Attorney Annabel Palik. Yes, na-reinstate na si Attorney Palik, sir, no? Bali, sa October 4 pa, kaya itong time nag-lapse niya 60-day preventive suspension. Okay. So, na siya subong sa cyber center, kaya mo nang iya last na assignment, no? So, to siya nag-assist for head for admin concerns sa cyber. Of course, ongoing niya po ng case. Actually, in fact, na kami subong sa nakapresent na kami first witness for the prosecution. So, kaya mo na siya. Sige, danayon, nakadanayon. Kaya medyo malawig-lawig, ito kaya mo to testigo. Even yet, no, hindi ka ni masing 1/5 taguro. Kaya damo, ang kaya ni Palik ni, kaya damo to testigos, ang gin-present sang case yun. So, sa first, so ang tentative ko naman, sa pre-trial was around 15 witnesses. Wala na ang mga trials na Palik? Isa pa lang, sir. Actually, ang full-blown na isa pa lang, pero naka-pre-trial, ang usual ng mga preparatory. Bumupon sa moto ang confirmation ni Attorney Alberto Niliar. So, isa pa lang, first hearing pa lang, tapos gisi na ni until maglabot ang desisyon kung ano man ang madangatan na sining complaint. Bumupons. Sa kaso naman ni retired OPA head Attorney Japit Masculino, iti doduan sila bumpos subong ka mga department heads nga ginakaso, no? Duman si Attorney Japit Masculino may 3 man ka mga complaint gipasaka
atong kapin 1 million pesos nga wala mabayaran nga catering services, ang atong rice on grain o rice dryer nga ang gin-deliver hindi santo sa specification sa gin-order abe, ha? Kang ikatatlo mo ning mga malawig na nga mga projects sa irrigation nga tibat apakatuig di makatuig na wala gyapon matapos bumupon. So pinaka-latest diri sa una ni nga kaso nga wala mabayaran nga nuning catering services, so far bumupos duwa na sila tani kay hearing kay ina, no, galing ang abogado ni Attorney Masculino nga si Attorney Bayatan wala kabot, no, kay daw may emergency kay ina, nga mo tong way madayon ng hearing nga tani kay ina, no, sa kaso ni sang unpaid nga catering service. Ikadua ining dryer, no, rice dryer nga sinatumblati based sa purchase order, no, lain niya ang nag-abot, ang aktual nga abot nga dryer. So di naman nagsunod ang complaint, no. Pero kay nabumpons pahayag ni Attorney Nilias nga ining ikadua complaint iya bumpos regarding siling dryer daw na dissolve na niyang kaso, no, kay isa diri sa pahayag ni Attorney Nilias nga sa siniyang kaso nagwa diri may simple negligence lang abi na commit sa part ni Attorney Japi, no, kay di bumpos sakitan wala man diri na pierde ang gobyerno ang probinsya kay wala man ni mabayran sang probinsya ining nag-abot nga rice nga nato hindi santo sa Kailan lain, no? No, lain. Kaya ang order to bumpos do dako balang capacity, ang nag-abot ni kamay lang, less ang capacity. So wala nagsanto sa original nga purchase order. So wala naging virus ang probinsya. So sunod na kay Attorney Elias nga ining kaso niya sa sining rice dryer daw gin-dissolve na niya kung gin-desisyonan na kung gin-dula na lang, no? Wala na kaso. Bangod kay simple neglect of duty man lang ni kag wala madriya nagkagasto or nakabayad ang probinsya. Okay. So gindula na ni. Ang ikatatlo nga ining sa irrigation niya, so far ginamat-amat pa ni patawag sa provincial legal office ining naituhay nga mga kontraktor nga gintuginan sining pila nito 23 nitanan ka mga irrigation project nga ginpang endorso sa mga LGUs nga natukiban iban 4, 3, 5 tuig way pamatapos. So subong duwa na lang ang bangon iyang complaint na Attorney Diaz and Attorney Martino ini unpaid nga catering services, kag ini pa ang wala matapos to nga mga irrigation projects bombopos. So, sa irrigation project ni mabala na din, no, kasi natunti dugay-dugay na ni, no, daw makita ang tabla daw ang neglect ni do area sa mga LGUs, no, kag sa mga kontraktor bombopos daw mga prostada, so basikod daw lumpuan sa sining irrigation project, no, o sa sining balayran nga 1 million mo pa naging check, no, kung anong prostada anong sistema sini bombopon. So duwa na lang ya. Ito ni duwa na lang ang iya siling latubangon bombopon. So tumatianta si Attorney Alberto Nilias. Ang hearing nga tapos bago lang kay Attorney Masculino, pero however ang iya counsel on record si Attorney Bayatan wala nakakadto kay may emergency ito kung sa Bacolod. Wala makukabalo pero of course king grant na lang. Hindi do meritorious man ang reason. Pero that was supposed to be for the presentation of the second witness for the prosecution. Attorney Japet, yeah, well, today was supposed to be the second presentation of the witness, just for the catering pa lang. Ang two others, the second one, ang tong sa equipment, actually findings namon was ano na siya do simple misconduct lang balahaw. There's no element of corruption. So wala man nakasuffer damage ang government. Wala kami kabayad eh. So, wala na lang naman yung
gin-warning lang namon, i-considerin sa penalties ng simple misconduct, gamay na lang nila. Resolve na siya, pero of course there's a stern warning on their part never to repeat the offense. Ang isa ongoing pagyapon man, kaya it's 23 projects so we are trying to get the side of all the man bilang contractors, man bilang away nila na complete ha. So, amo pa nang namon, ongoing pa siya. Sa equipments, of course, although in effect doon na siya, close na siya ma'am, pero timiyara lang yung findings for simple misconduct. Tungo po sa mato, no, si Attorney Nelias, so wala to kaso ya, no, ang sabayan sa dryer to, no, close case na to, bombo po sa duwa na lang ya, no, para kay Attorney Japet Mascolino. So muna po sa aton pagtutok update sa sining kaso karon sing duwa ka mga department heads na sa probinsya naton ti ongoing ka sining hearing Bombo Pons. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Sumumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos sa rakaligan sa takna ng alas 8. Kabigo na ni Attorney Annabel Palik nga daw nagbakasyon lang siya. Na nag-leave na siya, no? Leave lang siya kag last October 4, no? That's Monday. Balik na siya, no? Bilang empleyado naman sa Kapitulo Provincial. Pero dito na siya assign sa Cyber Center sa Lacson, no? Lacson Hernais kag Lacson Hernais corner dira sa Negros First Cyber Center. Sige, oras sa Bombo Radio, 36 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Pagkabalik kita, matag na tayo pilak maparamdom. Pagbalik naton si Major Sinon Pansito ato na nga third SIMO Chief sa Philippine Army diri sa may bahin sang third ID ang formal na nga nagpungko, no? Bilang bag-o na formal na napungko sa bag-o niyang posisyon dito sa bahin sang National Headquarters sang Philippine Army. Magabalik kita pagkatapos kinabang sa standby. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tao nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sang ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material
Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang Materials Recovery Facility sa kada barangay o cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang Aton sa ring nga pagpakalagat sa Pumradyo Bacolod Philippines Standard Time 47 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Sige, this time i-check nato ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Interview sa kay Anay Third ID spokesperson, no? Major Sinon Pancito III. Si Major Pancito, no? Bag-o niya nga assignment karon sa magkabar dito sa baybayin sang Campo Crame. No, sa bilang head sang Media and Civil Affairs Group sa may chain of command ceremony kina nga ginpatigayon. So ano man maplano sa niti kon mga kinahanglanon man aton ang mga concern naton with Major Pancito ti ninibudlay para sa aton nga mag-connect dito sa iya. Kay for his long for serving, no, diri sa sa Third ID sa balawig-lawig man nga tiyempo or panahon, no, sa di man kita bag-o sa kay Major Sinon Pancito. Sekta si Bombo Gray sa patrol sa report. Bombo Gray, please come in. Yes, bumupon. So, mayo ni nga balita mo pons, no, para sa mga kasundaluhan kag mismo sa aton nga interviewee kay Major Pancito the Third or Sinon Pancito the Third Bombo Pon. So, hindi na siya ang aton diri nga spokesperson sa 303rd, no, Infantry. Third ID. Oh yes, Third ID. Bombo Pon. So, Bombo Pon, may ari siya sa mag-ong posisyon kag mataas-taas ini kag according sa iya this is more challenging, no, compare sa iya nga posisyon lat diri sa aton. So Bombo Pons gin-install siya bilang new group commander, no, sa Media and Civil Affairs Group. So hindi lang mo Pons ang isa ka region or ang sakop isa ni but kabilugan na gid, no, may Philippine Navy,
Philippine Army, Philippine Air Force. No, Mapon. So, ang aton sining interviewee, ang ginakalipay yaman Mapon, ang suporta nga nagikan diri sa aton, no, kay ginakabig kini nga strength, no, sa pagsaylo ya didto bilang new commander sang MCAG, no, MCAG Mapon. So, may mga i-ano lang siya, no, i-improve pagid, no, as pag-ungan new commander, kag dira sugod sa maayong relationship, no, mawasog ano pagid pagasugon ang relationship sa mga katawhan, community, kag sa media, Mapon. Kag Mapon, ang iya sining pasalamat sa aton lagi katapusan, no, kag aton nga bantayan nga ang pagserbisyo nga sa iya nga supervision magabasog kag ang aton sining mga kasundaluhan, no, padayon ang mga nagakalilaing nga serbisyo labi na gid sa pagbulig sa community kag sa paghatag man sang information sa aton Mapon. Oho, so bali ano ni sa hindi man ni promotion, Bombo Grace? Mapon promotion na ini. Part sa promotion. Yes, no, kay muslan niya si Major Katunggal. Oo, so nagtaas-taas ang iyang posisyon ni, no? Yes, mataas gid mo pon sa kapilugan na, no, nationwide na ning sakop. So, ang bayagani medyo mabulubudlay, no, kay dako na gid naglapad na gid ang iya sining sakop, pero nalipay sa Nati, Mapon. Region 6 lang kag Region 7? Yes, subong kabilugan na gid sang pungso Pilipinas, so po sabi na gid sa bahin sang Armed Forces of the Philippines. Grabe, no? From Major, spektaron tadi mangin Lieutenant Colonel na si kuani si Sir Pancito. Yes, Mapon. Kag wala gid kinakalimtan ang mga negosanon, no, mga katawhan, tudiin siya nagagikan kag nagserbisyo man, no, sa aton, no, sa paghatag sa mga information Mapon regarding sa nagakatabo sa mga kasundaluhan kag sa mga NPA mga dakpan nila Mapon. Mo gid no? So tid ako man nangin papel na diri bilang tagpamaba sa third ID nagligad. Yes, Mapon. So gikan sa CRS headquarters Camp Aguinaldo, Quezon City, pamatian ta ang pahayag sang aton nga pinalangga nga si Major Senon Pancito III. Yes, I was designated as the Group Commander of Media and Civil Affairs Group ng Civil Relations Service ng Armed Forces of the Philippines, which is based in Camp Aguinaldo, which is our general headquarters of the Armed Forces of the Philippines. Dito yan sa Camp Aguinaldo, Quezon City. But however, ang ating coverage po ngayon is nationwide na. Basically, ang office kasi is about civil affairs. Ibig sabihin yung mga ginagawa natin, mga community pantry, mga kitchen, kapos ko, and all other programs on the armed forces. Tapos mayroon din tayong capability in terms of public affairs, in terms of media relations, in the same way na kasama on sa responsibility is to how to maintain the AM station of the Armed Forces of the Philippines, yung ating DWDT Kapapa Radio. So ito yung arm natin, paano natin i-disseminate sa public yung ginagawa ng ating armed forces. So hindi lamang ng Philippine Army, kundi sa lahat ng mga branches of service, which includes the Philippine Navy at the Philippine Air Force. Sir, what did you feel before, sa hindi niyo pa po natanggap itong posisyon po? Actually, nasabi naman sa akin kung ano posisyon ko pagdating dito. However, for me, it was a challenge kasi yun nga, we used to have a scope na alam naman natin na sa public affairs tayo as a spokesperson, third ID, medyo dalawang regions man yun, medyo malawak. Pero ito mas pinalaw. Dati ay Philippine Army lang, ngayon kasama na ang Philippine Air Force at saka ng Philippine Navy. So, kumbaga, the responsibility is bigger. So, this is quite a challenge on my part. Saka this is a higher headquarters duty. Ibig sabihin, talagang
ang requirements ay mas matindi at masama. Yan yung ating inano. But that's how we climb also into the leadership of the armed forces. Ganyan naman din nakapattern ang ating career sa AFP. So, kailangan nating sumunod. Kailangan nating dapat makatungtong tayo sa mga bigger responsibility ng mga positions. So far, sir, what are your plans or strategies? Ang sa akin lang, unang-una is dapat mapalakas ang ugnayan ng ating armed forces at saka mga civilian. So, dapat naririnig, naiintindihan at nagkakaintindihan ang ating sandataang lakas, ang ating mga kasunduluhan ay naiintindihan ng ating taong bayan. So, we will continue to do works, mga bagay-bagay, whether sa media platform, sa radio, sa TV, or sa anumang platform na mayroon tayo. But of course also to embed ourselves doon sa mga communities na kung saan mas maintindihan ng taong bayan kung ano ba ang ginagawa ng mga sundalo natin. Lastly, sir, your message. Sa akin lang, siya sa dati kong pinanggalingan sa 3rd Infantry Division, sa nakakasakop sa Region 6, sa inyo, sa Bacolod, malaki ang contribution noon kung bakit nagawa o narating itong posisyon ngayon. So, ako patuloy pa rin akong nagpasalamat doon sa mga experiences ko. I believe na yung experience ko have really prepared me for my new job, for my new designation dito sa higher headquarters. At hindi ko makakalimutan yung mga experiences, yung mga times na tayo ay nagkakasama-sama. Ang isa lang ibig sabihin nun, ako ay natuto sa field ng communication, sa field ng broadcasting. It's all because may mga Ilonggo, may mga kababayan Negrense, at may mga kababayan Ilonggo na tumulong po sa inyong lingkod. Opo, Grace? Pon. So, ang pahayag sa aton nga yung commander ng MCAG. Opo, Pon. So, importante gid nga tanding ta magkadto, balik doon sa gid ang ginhalinan ka. Sige, ate, good luck dala kay Major Sinon Pansito sa iya sa nga new journey. Pero sa doon nagbulo sa iya di man sa simo sa 3rd ID? So, Pon, wala pa ko Why pa? information kasi nagbulo pa unta na. Oo. Ay daw ma-designate na guro basi si kuan man Major General Benedict Arevalo ngaton nga 3rd ID? Yes, Pon. Sige. So, Pon, ini si Bombo Grayson na ba ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa isa nag-reporting yan sa patrol. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 58 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa gabi. Mulangin na, basta mga promotion kag mga kwanti sa party sang Philippine National Police kag sa Armed Forces of the Philippines. Meron sila gatiner sa isa lang kalugar, So, tibisan DM lang sila na ma-assign. So, tiko kaysa apart man sang promotion nila. So, kinanglanon gid, nga mag-oblige sila sa bag-o nila nga designation. Iti sa pinaka-approachable, nga spokesman sa 3rd ID. Sakpan sa Region 6 kag sa Region 7. So, we're hoping, nga ang mabulos sa iya, sa media relations or sa CMO sa 3rd ID amo man sa iya ka approachable bisan i-PM mo sa messenger niya, textan mo siya, tawagan mo siya. Why gid ko niya siling na miss iya kay Major Sinon Pansito, so ginakuha gani hindi maglawig sa 5 ka minutos ma-reply gini sa mo or ma-return call sa akon. Every time nga mag-set magita sa interview sa iya, sa mga concerned man sa Philippine Army. Sige, lauman nato niya mga kabanana, kay new journey, new challenges, so mas broad or wide na gid, nag-widen pa
ang iyang sakop naglapad. No, iya sa nga sakop, so which is nga isa man karako nga challenge para sa iya. Sige, no, sa impoto alas 9 ng takna sa gabi sa aton sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Ang iban nga mabalita nga way naton matalakay, bantayan nyo karon sa pagpalagad sa bombohanay sa gabi. Isa na di ang ining report iabla sa bahin sang kwan sa Kabankalan no, kay may ara sang isa gid man ni ka kwan ka traffic enforcer. Ginhatag ka sa assistance sa traffic enforcer nga nagbunag ang iya sining asawa sang hindi lang isa, tatlo gid triplets. Pero may mga triplets dito sa sur, no, ligad sa Kawayan may ara man sa area sang Kawayan. Sige, no, sa mga mayo nga mga balita, isa lang ka bugabla tatlo ding gwa, no, naman ko isang kapid, no, ang ang ginabata, no, sang mga Iloy. Sige, no, so may lang pagpamati dira sa kay Sir Ben. Great power, big responsibility. Thank you, Gid, no, sa pagpamati mo every night diri sa aton nga palatunton. Oy, Sinday Darlene Grace Castillon, nagapulubotwa man. May best kita subong nga presentasyon petsa 21 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Happy birthday la sa Iloy ni Ma'am Gigi Padilla Vergara sa Barangay Likuan sa Banwasang Dingle, and of course happy birthday man sa kay the late mayor, no, Tuto Rubin Solinap, Tuto Rubin Espino Solinap sang Banwasang Dingle. Happy birthday in heaven. Lala ni tiyempo na to na standby na sa Santos nga Rosario. Masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ang iyong lagad si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol